Hindi na siya magawa din. Te subong kay Mayo kay siya nagidya mismo nagambal. Meaning hindi naging makaya ang kapaos niya. Okay? Action friend nga daan niya. Amo niya ang way ga kalate. Oo. Way na siya absent basta way lang sa mga upang. Way ga absent, way ga kalate. Ano ba kalate niya nabi kay alas 4 ang programa? Alas 8 sang gabi ari na di siya. Early bird pag siya sa kung may mas pag sa early bird option boy ti amura siya. Earliest bird. Earliest bird. Ano ka nabi tuod malate siya? Ang pinaka-late, hindi alas 10 ang gabi mo, alas 4 pa sang aga mo programa. True. Gabi gaya si Aksyon Sige, friend. Kung wala man lang get sa well soon, importante yan, hindi gini mag ano yan, hindi gini mag absent. Correct. Sa iya Get trabaho. well soon sa kay Aksyon Fred Salanga. Di tayo, may man kay Sunday, buwas. Di ba Monday, garo ba si Rompawan na siya. Gawa kay makapahuway. One day. Yes, Ang iya nga, ano. Nakapulo pahuway siya, ano? Good morning na dira sa aton nga mga way ko ginakabulig pa na miyaw sa imo. Sila ni Ma'am Vanessa Mayo, gina-wish naman si Aksyon Fred niya. Ugong balakwan. Ano to? Nang luya to. Kwan niya nga luya, no? Namigin man na siya ang luya. Kagonta ka na mag-ugom luya. Oo Tawa. Sa una, doon nakahangan ko na. Pero, dugay, okay malang siya. Kay, Sa dugay labi lang, na kung kato lang yung mga... Sa una kinakahangan ka sa dugay lang kahang gyapon. Nakahang siya. Pero Ay magwanta kung hindi na sa kahang, hindi na sa mayo. Oo. Gusto? Na. Gano'y ko na kaniyag sa thermos, Black Boy. Gahimoy ko na sang do tea. Tsaa, nang ano, nang... Salabat? Nang, hindi, wala ko yasang tinimpla na kundi fresh gidya nga luya, kag Oh, turmeric. gani. Tiyan mo na, salabat gani. Gani, kay basi bila powder, imo ginamit. Wala. wala. Pa ko na luya, ya. Aba, ginama mo ginayo. Oo, napapagin na siya. Tapos turmeric na, kanamit bala. Oo. Tapos kung mag-inom ka na, ipugaan mo lang gamay nga lemon. Wow, kanami Action Boy. Hindi kalamansi lang. Lemon key. lemon. Social diris. Hindi to pwede sa mga kalamansi lang. Muna. Sige, Kristen Menyas Villalobos, good morning man sa imo. Kag sa tanan nga members ko sa LG Fans Club, no? Yes, good morning. kag- Action Boy, si ano gali, si Ma'am, ano bala, Teacher Romela, may ginpadala siya kuno nga siomay kay ano, Kay Ma'am Luing. Ma'am Luing. Sige lang, ano, worry. Hambaya Miss Dorel. Hindi siya kuno the same sa ginpadala niya last time kay wala na stock ang iyang brother. Okay. Amon lang na anay, thanks, good morning. No worry, good, Teacher Romela. Na-appreciate gina namon. Thank you so much. Oo. Thank you so much. Joms. Replyan ko sana. Ari ka Mario. David Joms. Joms. Good morning, ma'am. Yes, good morning. Liyaw ko to, ano sa kay Kwanay, kay Perot. May dalo, may bilin to bala. Ipasaka lang di paliyog, ha? Okay. Same last time. Kada Saturday bala. Thank you. Dapat sige. manad ka na, Joms. Manad ka na. Matik na yan. Standby anay sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Oras ginadulong sa Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginapamatukan sa mga manunudlo sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang ideya ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga dulaon ang board examinations para sa tanan nga kurso nga nag-require antes makabig nga professional. Suno kay ACT Teacher Negros spokesperson Richard Hilangre, ang board examination isa inika regulasyon nga ginapatuman sang Professional Regulations Commission sa tuyo nga mangin alalangay ang paghatag balor sa kada professional. Duwa pa ni Hilangre, ang ideya ni Bello mangin disbentaha sa mga nakapasar sa board examination, pero paborable naman sa makapila na nakakuha kag wala nakapasar. Nagapati si Hilangre nga ang palayag ni Bello isa lamang kasay isang pamulitika tungod sa plano man sini nga pagpapili sa masunod nga eleksyon. Nga kundi nga nakaling eskwelahan mo. Karon may mga discrimination na
na sa colleges sa university mas nakaroon sila nga ikaw mo ya da ka na-graduate ikaw na imusulahan kundi hindi mo ya mabaton sa obra. Ang kabahin sa pagbahayag ni Richard Hilangres ang Act Bacolod. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga ginbalik ang pagpatuman sa Resolution 101 kag ginhold ang Resolution 124B kag sunod kay ang bangod sa mga reklamo sa League of Provinces of the Philippines kay iban pang opisyal ang mga nagabiyahe padulong sa iban nga lugar sa Pilipinas ang kinahanglan sa gihapon nga magpakita sa negatibo nga RT-PCR swab test results kag depende na sa local government units kung panugutan nila nga makasulod ang nagabiyahe gamit ang vaccination cards. Pahayag ni ang punto sa mga opisyal ang mga kakulang sa security system agud ma-identify kung matuod o kung peke ang vaccination cards. Dugang pa ni ang nagadevelop na sa karon ang Department of Information and Communications Technology sang sistema nga makabulig sa pagkilala sang peke kag indi nga vaccination cards agud indi malutsan sa mga nagapamintaha nga biyahero. Kung pahayag man MA nga ila pa hulaton ang written resolution angot sa pagpanugot nga makagwa na ang mga kabataan nga nag-edad 5 ka tuig pasaka sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Suno kay ang verbal pa lang kag wala pa sang guidelines ang gipalayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Dugang pa mas maayo nga maghulat sang resolusyon bagod may mga tiun nga ginabawi sang Malacañang ang ilang mga palayag. Suno kay ang saya pagtanaw mabudlay ang pagpatuman sang health kag safety protocol sa mga kabataan bangod sa sining nga mga edad hindi ini dali-dali masaway nga ipabilin ang social distancing nga magsuksok sang face mask kag face shield. Ginakompleto na sa gobyerno probinsyal ang mga dokumento para makabaton sang RT-PCR test samples ang Valladolid Molecular Laboratory halin sa mga close contacts ng COVID-19 positive sa Southern Negros. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz na atrasarang pag-implementar sa mga plano bangod kinahanglanon pa dalon sa Davao ang mga papeles sa pirmahan may kang tanan sa referral agreement. Sa karon ng mga test samples ng private individuals pa lamang ang kalabanan nga ginadala sa mga laboratorio. Dugang pa ni Diaz nga kung maimplementar ang mga plano, tanan nga RT-PCR test samples na ginakuha sa mga close contacts sa ginapatigan nga contact tracing halin sa syudad sang Bago tubtob hinubaan ang dalon sa Valladolid Molecular Lab para may baluan ang resulta. Mayo 3, 2021 sa nag-umpisa ang operasyon sa mga laboratorio. Ini amo nga ang ikaduha nga molecular laboratory sa gobyerno probinsyal nga nahamtang sa Valladolid District Hospital. Sige siya, ang aton nga mga private nga mga kauturan nga gusto magpa-swab amo na anay subong ang bulk sa ila nga pasyente. But we are still in the process of finalizing atong plano ta. Kabahin sa ang pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Sa duwa pa natin nga balita lokal, 350 ka mga Bacolod noon ang sarang maakomodar sa Comelec Bacolod sa ila patiginon nga registration karon nga adlaw sa SM City Mall. Sa interview ako na sumugod kahapon nga adlaw sa interview sa Aksyon hotline, ginpahayag ni Comelec Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya nga magluwas sa 350 wala pa diri labot ila man akomodahon ang mga senior citizens, PWD kag ang mga nagabusong. Suno kay Kanya magalawig tubtob karon nga adlaw Sabado, Hulyo 10 ang satellite registration sa SM City Mall. Nagpanugya naman si Kanya sa mga magaparisto nga ihanda na ang mga dokumento para dalayon kag madasig ang ilang pagtrabaho. Nagpasar sa resolusyon ang konseho sang Barangay Bloomingtreet, Banwasang Mursya, gudi palabot ang ilang reklamo sa angot sa halit sang basura gikan sa sanitary landfill nga nahamtang sa Barangay Felisa. Suno kay Barangay Bloomingtreet Kapitan Ronald Olvido, tuyo sini nga mapalabot kay Barangay Felisa Kapitan Ramon Hardin nga ila ginapamatukan ang pag-ula sa mga basura sa open dump site nga napahamtang sa Purok Akasya, Barangay Felisa, bangod 3 ka mga purok sang ila barangay ang apektado sa tuman kabaho nga basura. Ang mga purok kinalakipan sang purok tumpok, maasin kag kandungon. Dugang pa ni Olvido, siya mismo nakapanimaho sa usbong sang basura, kag pati mga kasapatan subong man mga isda sa sapa, ang nagkalamatay man bangod sa tagas sang higgo nga tubig gikan sa basurahan. Security mark sa mga vaccination cards ginaduso karon sang League of Provinces. Samtang pag-mix class ang AstraZeneca kag Pfizer vaccine
may maayo nga resulta. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa fleet management sa iyong mga liver disease. Okay, dira sa kay Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Good morning, good afternoon dira sa inyo. Kag congratulations, Phoenix Suns. Daog na naman kahapon, no? Perte ang Phoenix Suns, no? Daog na naman sila kahapon. So, niya si Miss Jinky is from Phoenix, Arizona, no? Sa kay Doc Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota. My buddy, good morning. Tia Kim Iriman, Alex Fuentes, may agaman. Sakay Virgie Coloso, good morning dira sa imo. Kag sakay Teresa Linaha kayo, mga classmates ko, may aga sa inyo. Hay. Namatsagan ko ginawa di sa ako ni kuno do Alex Montesa lang kag Alex Fuentes. Kay ti Action Boy kabudlay subong kay sa ano ta naga-monitor abi. Yes. Sa Yes, Joms. At, Sang ano sige kwarta? ah, Ay oo. Kuha adang tanan mo nga magustuhan kag mauyunan. Salamat kay Ma'am Luing Melos. Sige. Kuha da kung ano lang magustuhan mo da. Basta ibos lang ha. Kung ano lang magustuhan mo basta ibos lang. okay, so pasayod lang to anay. Masayod lang to. Levi Lacorte, good morning man. Kay Migo ta Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Kaga good morning man dira kay Ma'am Eleanor Fukuda. Yes, ang Japan. Nakakadto kami pila kadlaw Ma'am Eleanor sa dira sa Fukuda Machi. Yes, oo. Soon. Makadto ta to gani mapalisensya kita kay Ma'am Eleanor. Although ato man tumigo Taowin Torres, ko malisensya Sige, kita kay kita Ma'am nambas ako Eleanor. si Sir Owen. Ma'am, na-visit na kamo ti mama. Kay okay na di. Labi na kay may bag-o. Pag siya gali nga magluwa sa Fukuda Machi. May resort. Pag nga isa, pag Action Boy. Iyagi po ni Ma'am Eleanor? I don't know kung iyagi po ni Miss Eleanor. Pero ila sang ila family. Okay. So, amo na siya. Amo na siya. So, kay Teacher Romel, Action Boy, ara shots pasalamatan. Tagid siya sa iya siomay nga Yes. ginatag. Thank you, Gid. Thank you, Gid, Ma'am Romela. Thank you, Gid. Kagambal sila Get Well Soon, Action Friend. Si Ma'am Vanessa pagid nag Yes, kagambal man siya Get Get Well Well Soon. Soon. No. Kay Cory Vida is still watching. Kay Weng Morales dira sa Manila, no? Sa Sampalo. Good morning dira sa inyo. Kay Abby
Not kay August. Remia Garcia, good morning man. Kita na tani ko na ma-champion. Pareho kami team ni Ma'am Jinky, no? Congrats kung Action Boy sila ni Mamban kay Husay ng Phoenix Suns. Sige. Ha? Kung naging congratulate ko din Mamban kay mahusay daw ang Phoenix Suns. Yes. Ikaw ya sinong team mo ya gani? Away kaya Warriors kaya eh. Oo. Kuhan kaya eh. Pero, wala kaya. Pero kung sino lang madaog sila. Dra ka. Alam mo na kung sino Amo madaog nang sila. iyasang mga Sige ha. Muna iyasang mga Balimbing. Ako yalin sa una ya basta baala Basta- na ako maginano basta West gi kuya. Ate ako kuya kaya ano kuya ng Warriors kuya. Warriors. Bahala ka Ti mo Warriors West man na. Ha? West man na Western team man na siya. Gani. Oh, Tiyo basta mo na- kuya halin sa una basta NBA final siya West gi kuya bisa magkainano ha. Suzette Alunan, happy Saturday morning. Dala sa imo sa Hong Kaysa Kong. una Action Boys ang college ko, doon championship man na ang Lakers kag Miami, 'di ba? So sa Miami naman ko to yan. Kuya Lakers kuya kay West gani. West lang kuya. Huwag man may kapugong si Action Sige. Boy. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginapangabay sang League of Provinces of the Philippines nga makahimo sang security mark sa COVID-19 vaccination cards. Suno sa grupo, kinanglan iniagod malikawan nga mapeke ang mga vaccination cards. Suno kay LPP National President Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr., kinanglan man nga uniform ang COVID-19 vaccination cards para mas madasig ang pag-verify kung peke o kung hindi. Doon pa ni Velasco, dapat hatagan sang puder ang lokal nga panguluhan nga magdesisyon kung kinanglan pa ang negative swab test results antes makasulod sa ilang mga lugar. Dugang pa, madamo sa mga local government units nga magamay pang porsyento sang populasyon ang nabakunahan, rason nga dapat mas maghalong sa pagpasulod sang iban nga tao sa ilang nga lugar. Ginpahayag ni Food and Drug Administration Chief Eric Domingo nga nangin maayo ang resulta sa ang pagtuon yung ginpatigaan sa Europe angot sa pag-impon sa AstraZeneca kag Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Suno kay Domingo, base sa pagtuon ang pag-impon sa duwa ka bakuna ang makahatag sa mas maayong proteksyon ikumpara sa duwa ka dose ng AstraZeneca.
Dugang pa mas nami ang epekto kung gamiton bilang first dose ang AstraZeneca, kag Pfizer ang second dose, kag hindi paghimuon bilang first dose ang Pfizer, kag second dose ang AstraZeneca. Apang ginklaro ni Domingo nga wala pa sang pagtuo na ginpatigayon gamit ang iban nga brand sang vaccine. Ginatugyan na sa National Interagency Task Force sa mga local government units ang pagdesisyon kung pangitaan pa nila sang negatibong RT-PCR swab test result ang mga fully vaccinated nga mga turista. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini ang nakasubtan sang IATF kag sa mga LGU sa meeting sa itong Huwebes angot sa interzonal travel. Pagklaro ni Vergere, ginapatuman sa gyapon na pagsulundan angot sa fully vaccinated apang depende na sa assessment sang kada LGU kung kinahanglan ipaidalom sa test ang mga nagasulod sa ilang lugar. Sa idalom sang Resolution number 124B, ang interzonal travelers nga fully vaccinated batok COVID-19 ang magapakita lang sang eberensya nagakompleto na sila sang bakuna kag hindi na kinahanglan ang negative test result. Ginhatagan sa clearance ng Bureau of Customs ang 1.124 milyones ka doses ng AstraZeneca nga nag-abot Hulyo 8 sang gabi. Sunod kay BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero, pre-cleared na ang mabakuna sa tupang Hulyo 7 pagi sa COVID-19 one-stop shop sa BOC sa Ninoy Aquino International Airport. Nag-abot ang mabakuna sa kayang All Nippon Airlines gikan sa Pungsod, Japan. Personal ginabi-abi ni Presidente Rodrigo Duterte ang mabakuna. Samtang lambot naman sa 12 milyones ng mabakuna ang hatagan sa clearance ng BOC. Lakip na diri ang supply gikan sa Sinovac, Moderna kag Sputnik 5. Sa iba pa naton nga balita nasyonal, ginpahayag sang Armed Forces of the Philippines nga makabaton sa bulig pinansyal ang pamilya sa mga napatay nga soldado bangod sa C-130 plane crash sa Sulu. Naibaluan ang pamilya ang magabaton sang Command Special Financial Assistance base sa base pay sa mga soldado, hazard pay kag bonuses. Funeral service support balor 80 mil pesos kag monthly pension base sa ilang ranggo kag kadugayon sa serbisyo. Ang mga benepisyaryo makakuha man sang 500 mil pesos idalom sang Office of the President's Comprehensive Social Benefits Program. May mabaton man silang shelter, health, education kag employment assistance. Magahatag naman si Sulu Vice Governor Abdo Sakur Mahailtan sang tag 30 mil pesos sa kada pamilya sang 49 ka mga soldado. Sa statement ni AFP Chief of Staff General Cirilito Subehana, hindi mabailuan sa anuman nga kantidad ang kabuhi sa mga biktima, apang luyag lang nila buligan ang nalisdan nga pamilya kag amo lang ilang mahimo bilang pasalamat sa serbisyo sa mga soldado nga napatay sa sining pagugpaas sang C-130 plane. Masobra na sa 37 milyones ka mga Pinoy ang nagparehistro para sa Philippine Identification System. Sunod sa National Economic and Development Authority, naglambot na sa karon sa 37.2 milyones ka individual ang nagparehistro sa unang step sini o ng demographic data collection. Yara na sa 16.2 milyones naman ka mga Pilipino ang nakakumpleto na sa step 2 registration o biometrics capture, samtang 343,742 ang nakabato na sa ilang PhilID cards. Naibaluan target sang gobyerno nga makaparehistro sa 50 tugtub 70 milyones ka mga Pinoy antes matapos ang tuig 2021. Sa katapos ng gabay sa aton balita nasyonal, ginpangabay ni House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang publiko nga mag-upod sa pagduso sang 10K ayuda bill. Kumpiyansa si Cayetano nga mahimo punduhan sang gobyerno ang ginapasar ng hagna nga may tuyo nga maghatag sang dugang nga financial assistance para sa pamilyang Pilipino. Ginasuwestyon man sang kongresista ang pagtukod sang 4% mandatory savings nga mahimo maka-generate sang 200 bilyones pesos. Ginduga pa ni Cayetano nga may mga kwarta nga hindi na magastos ang gobyerno bangod sang mahuyang nga absorptive capacity sang pila ka mga ahensya. Bangod diri, nagapilar si Cayetano sa pumuluyo nga maggamit sang hashtag 10,000 ayuda. Kag updan siya nga pangaluyagan ang pila ka mga mamrida agud nga mapasar na sa Kongreso ang amo nga hagna. So nandyan po ang pera, kayang erase yan, magandang programa ito. Pero I think some people have other ideas. So why don't we join hands, no? Pati sa mga Facebook, no? Hindi lang dito sa DZRH, hindi lang sa Facebook ng Alan Peter Cayetano. Sa Facebook halimbawa ng House of Representatives, sa Senado, sa Malacanang, i-post natin doon na gusto natin ng 10,000 ayuda or hashtag 10,000 ayuda.
So there's so much we can do, Sherwin. Kailangan lang natin medyo ligawan pa ang ibang mga opisyal at makita nila na magandang ideas. At Si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special, kagiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato mga ka-aksyon, Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! na siyang sanhi na Kay Richard Daet Pacheco, tamyaw niya lang ang BCNHS Batch 94 kag RTNHS Mao Central Extension Batch 94 sa Bago City. Sa kay Ray Baryoga, good morning man. Pareho ka ni Ma'am Van, no? Ni Ma'am Van na Aksyon Dorso, pareho ka mo nga Warriors. yes, of Kaya course. niya ang iyay na blos ng arada. Sa Hayward, why sa Warriors? California. Gila yara sa Hayward, Ara sa California. Hayward, California. Oo. Sabi ko na yara sa Warriors. Abi ko man gani una. Para sa Hayward. Ang Golden State, ako na da, sa Hayward daw. Siguro. Kaya ang Golden State, ara na sa California mo. Basta siguro Action Boy. Oo. Kay Tito mo Maui Akol Kanyada, good morning. Good morning. Dira sa Barangay Sumag. May aga dira sa imo. Yes. Melile Oligo. Kalag tamyaw ko na kay Ma'am Van, kag Jinky Dialagdon, wala Mark, kag Alex Montesa. Aha, dali lagi da, kay i-check ko anay ni ang, Yes, Connection Boy, hambal ni Ma'am Van, na. So, atugin man to gali sa Hayward, sa Hayward, California. California. Sa California, no? Kag dira sa kay Jeanette Delino sa NODJ. Good morning. Good morning, man. Kag wala ka pa da?
Udlay abis ang Si aton. Action Boy, si Kagawad Milagros Alit, of course. Yes. Good morning. Oo. Kag nag-greet man gani si Miss Jocelyn Song Komedya kay Mayor Bing sa happy birthday. Happy birthday. Basahon mo ginaya. Happy birthday sa amon palangga nga Mayor Bing Linardia. Yes, happy birthday sa palangga ni Miss Jocelyn Song Komedya nga si Mayor Bing Linardia. Happy Yes. birthday, Mayor. I-greet siya karon on air. Oo, karon sa on era. Kabalo ka na ang pila edad ni Mayor Bing? Hindi magambal. Hindi bla, why na sa balaya? Why na 18 siya? gyapon. Hindi na siya itinago. Oh, tinagong edad. Karan? Muna tanan. Sa mga hindi gusto pa ba nila edad, mga 18 years old na sila. Oo, kay okay mala na ang edad. Kay Oo, wala man na amo na sa Age mga- is just a number, hambal nila Action Boy. Oo, mo na sakto na Eh, siya. si Vera Wang bala ang Wang. Wang. Vera Oh, Wang. Vera Wang. Ang ato Balangin Entertainment taligan nga nag-celebrate na siya sang iya ika 72 72 nga birthday. Oo. Pero tahom gyapon Action Boy. Sleep. Nagatupis pa na siya mo. naga-sports bra pa na siya. Naga sports bra galing. Wala bongga gid ya. Damo gigambal anong iya ni nga sikreto sa ageless nga Sikreto man. gani. Sikreto gani. Galing hambay ako na Action Boy. Antay hambay man. Naga gid siya ako na everyday ga gid siya enough sleep, consume gid siya sang enough sleep. Kag some vodka. Ay, Vodka? Dumamat-amat na tabakal sang Blue. vodka. Pero hindi man syempre in moderation man siguro, di ba siguro nga kada gabi siya ga sang niyara ko na sa una nga Kag magamay lang. kilala mo. Niya kuya, inom ko vodka but blue. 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 Oo. Abi cool. So, Blue. vodka nga blue, timiyara, gidamo na sa makita mo sa isa ka malls nga dra sa may reclamation area, bala. Sa may dako nga mall sa reclamation area. Mas na niya ka man mag-inom vodka. Wala ko na yung kagi, no? Ka na inom? Sang, Tinay Kaya- bala. Para malaman mo bala. Nga. Kaya mas na siya ko, mas grabe na siya ko sang sa tequila. Mas gabi na siya kay Alcohol Baluka, ang content. vodka para gina sa mga cold countries bala like Russia. Kita mo yan sa Russia ginaya kay mga cold countries nila to mga dito especially to sa Grabe na ko Siberia. kaisog, oo. Para gina mag-init lawas mo ya kay para pambato sa tugnaw. Amo na sa vodka. So, Ang pwede kayo tequila, nagpagawan ko sa aircon, pwede ko nag-inom. pwede kayo ng vodka kay ang aircon de operte. Ate, sige, madala ko, boss. Ang tequila naman niya is more of Mexican na saya. Oo. Sige, Kaya doon Mexico mo na yung ya, mas init sang naman to Pinoy. ya. Kaya namangkot ko na one time. Ako na lang ko sa tequila. Kaya namangkot ko na one time sa isa ka, baligyan, blasang ilimnon. Yan ba ko, di nang mas isog, ang vodka o tequila, ang vodka, ma'am. No. Di ang vodka, yung pili ko, kagin regalo ko lang to yan. Kaya kuya nga daw mo ko Di galing maragaluhan no? pag-abot to. Hindi lang ko isang isog ng tequila lang ako. Tinagaluhan mo ko. Ilalayo mo. Ate, yun yung problema. Gaanta Wala pa ka brand? Sa birthday mo. Ano nga brand? Jose Cuervo. Jose Cuervo? Pila lang yung bayad si sa Jose Cuervo? Pila bayad sa Jose Cuervo? Pila support mo sa Jose Cuervo? Mo naglay mo, Cuervo. Wala problema. Namin na Mag-birthday siya, ka, pabahaon tas ang tequila. Dala mo lang din sang kwan sang Sa bathtub, sushi. tigil Ano sang? na? Sang kwan ba na sushi? Ano na? Sushi? Kapala kaon ka man sa sushi, Wow. Or nami ang kalay pares sa vodka. Ano ganyan sushi gani? Ang sushi, ang dogin, na bilang may sticky rice, bala sa Ay, hindi Japanese. lang namin ko. Ina Ano bilang hilaw isda blang ang ina. Ate, amo mo na eh. Damo-damo, sari, isang sushi. Okay. Mayara mo na, mayara man nga may salmon, nga hilaw. Oo, nga isaw-saw mo bala hindi ko sa patis naka- na bala nga ano nga patis ilan- ganyan. doka Kag Japanese. may kahang bala na. Hindi ko Si nakasaw Pilikoy yan. sa ganas Pilikoy. Maghimo? Oo. Ay, Sa ganas true. Sa ganas siya. Hindi pa himuan Hanami sinasang isda, pero let's say tuna or salmon, i-freeze mo siya, tudugid. Okay, para mas-slice mo siya Mas slice mo siya nipis. dayan. Amo na sa mas slice mo sa correct. nipis. Super nipis. Amo na Di siya. galing di ko nakasaw sang sang hilaw nga salmon. Uy. Padalaan Te. ka ni Miss Jinky Dilagdon, sang Jose Cuervo. Inibilang nga mga sila ni Balaya ni Ma'am Van, sila ni Miss Jinky, bla daw hindi kabati, bla daw hindi bala kabati sa daw hindi bala kabati sang bagting daw nila react.
So, padala. Sashimi, galing, di kayo sushi. Sashimi. Sashimi, malagay ng balan ako ni Buengo. Okay, basi kagi kamuro. Sa may wasabi na siya. Kagkikuman. So, wasabi. Kang kahang man ang wasabi? Ang green na nga, no? Oo. Pero Wala tay ka wasabi. Oo. Kaya padala, ang kaho si Cuervo ni Miss Jinky. So, kinanglan sa Ikaw, kupon ko ni Miss Jinky. Sashimi ka na lang ang imo. Ay, hindi ko yan Siya, tagong lasakon. Standby na sa mga dugang nga mga balita. Kamatao nagkalamatay sa nagluntad nga sunog sa Bangladesh. Nag-umpisa ang sunog sa ground floor sa anong kapanalgan sa Hashim Foods Limited factory sa Rupanji, Dhaka. Naging madasig ang pagdako sa sunog bangod sa pila ka mga chemical sa factory, kaangay sa polythene kag clarified butter. Pila sa mga nagkalamatay ang empleyado nga naglumpat sa bintana sang building kag masobra 50 man ang pilason nga lunsay mga trabahador sa nasambit nga factory. Naglabot man sa pila ka oras ang tisdalan nga napalong ang kalayo. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, isa ka grupo sang mga negosyante sa Pilipinas sa pagpanguna sang Entrepreneurship Advocacy Group nga Go Negosyo ang nagapananawan sang mas malipayon nga Paskwa para sa mga Filipino samtang ginapaabot nila ang pungsod nga malambot ang population protection batok sa COVID-19 sa bulan sa Setyembre o Oktubre. Sa isa ka webinar, ginpahayag ni sang Go Negosyo founder kag Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga ang gobyerno kag pribado nga sektor makaduso na sang mas relax nga restrictions bisan antes pa malambot sang pungsod ang ginatawag nga herd immunity. Ginpatag niya nga kung ang pribado nga sektor makafocus sa pagsiguro kung sa pagsiguro nga 80% sa mga empleyado sa specific office building o kung establishmento ang mabakunahan, mahimo na sila panugutan nga makapadayon sa 100% nga operating capacity. Si Concepcion ang nagaduso para sa micro herd immunity sa mga lugar nga natrabahuan kag ginatawag sa mga private sector nga safe spaces. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar 49 pesos kag 99 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 99 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, pagatugutan na sa unang kagaynan ng music festival sa Northern Ireland, ang Stand Hall Festival ang ginapatigayon sa Limavady sa Londonderry County. Liwat nga patigayon ng subong adlaw Hulyo 10 apang limitado lamang ang audience. Kung sa una, sa inyong ginumpisahan sa tuig 2011, mayara sa 10,000 ka audience ang intugutan. Sa karon mayara lang sa nga tubtob 2,500 ka audience. Isa ka sa isang outdoor concert ang nasamit nga festival sa diin, mayara sa overnight camping samtang nagapatokar ang mga banda. Madumduman nga gintugutan sa Northern Ireland ang nasambit nga concerts kag events bangod sa pagnubo sa kaso sa COVID-19. Balita sa sports, handa ng tanan para sa July 16 karong nga tuig nga liwat nga pagbukas ang PBA season. Ini ang ginkonfirmara ni PBA Commissioner Willie Marshall pagkatapos ang ginaprobahan ang ila sining apila sa Interagency Task Force. Ang opening sa PBA karong nga 2021 season ang hiwaton sa Inaris Sports Arena sa Pasig City. Ginako man ni Marshall nga nabudlayan sila nga kumbensyon ng IATF nga pasugtan ang liwat nga pagbukas sa PBA Games. Pila sa mga pagsulundan sa PBA nga tanan nga mga players ka mga miyembro sang team ang kinahanglan magpaidalom sa RT-PCR test 3 kadlaw antes ang PBA opening. Yara na sa 95% ang nabakunahan sa mga katapo sang PBA. Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Kag sa ato yung mga ka-action, happy Saturday! Yes, happy Saturday! Yes, and happy birthday! Happy birthday sa may birthday. Kay Mayor! Kay Mayor Bing yun ang diya. Happy birthday. Abi kantayan na is Mayor, be? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mayor B. Yes.
Ako pa ba? Ako pa Ikaw ba? pa, no? Ikaw pa ba? Sige lang, Okay, padalaan ka sige, na karoon ni Mayor Bing Cake. Kabay pa tayo. Isa lang ka slice, Tapos okay ka may na? nakabutang happy birthday Aksyon Dorel. Charot. Ako na. Oo, wala ka na. Pero isa lang ka slice ka. Oo. Kag Aksyon Boy, maging pagrito si Mami Ems, di ba lao? Yes, Sa iya happy birthday. hinablos. Apo ni actually. Apo gali, sorry. Oo. Si Red Pantaras. Oo. Birthday sa akon hinablo si Red Pantaras. Kag of course, super loving kag manamit magluto nga si Aiza Alpiche. Si Manang Aiza, birthday Birthday man ni sa Aiza? kong. Yes. Okay. Apo niya gali si Red gali Kay okay. Ate, sige. Siya na apo yan ni si Red Pantaras eh. Oo, kag dira sa kay Patrick Makalipsay bala sa Carlota. Good morning dira sa inyo. James, naka-sports pa to, James. Ito nga monitor, naka-sports pa. Ano to? Okay. Kay Rosalina Arellano Espadero. Kay classmate ko, Juan Bala, Alegria Magtang Portal. Ano to? Paborito man kuno nila, kuno ni Mami Ems. Sige, okay. Ito bala, okay, tequila. sige. Okay, May sige. kanta na sa tequila. May kanta na siya. May ano bala panawag siya sa The Britain Got Talent. Kung naman naka sa Got Talent bala. Nga naka 4 yeses ha. Kay? Ang iya ginambal niya, tequila. Mula na saya. Kundi may music, kada muna, tapos may mal siya, tequila. Tequila. Wait. Tequila. Hasta tapos naman sa tequila. Ate. 4 yeses siya. Kaya nakakasya sa 4. May lang na siya na golden buzzer. Ang tatayan lang ng golden buzzer. Amo lang na iyaya. Gusto wala lang siya. Tapos, gagatan. Alos mapatubal sa tequila. Tingnan ako, no? Ano nga ba sa mga ang bote kayo namin. Todo ma-enjoy ka. Enjoy ka. So, talent. Gadya nga nakapakadlaw siya sa iba niya tao. Amo naguro ang ano. Malipong na kuno ya si Ma'am Van. Ay, hindi mo papatamaan, Ma'am Van. Hindi man na yung pagsiling nga isa ka maubuson mo ginagano. Matawag lang. Part na rin ng sang lemon and iodized salt. Sadya gini kay ipacheck ni Ma'am Jinky sa DSB kung may atuto kay nakapadala sa nagliga. Sadyahan ay gito. Di ma-order gina sa niya may ara pa da idulong to. Okay. Sadyahan ay gini. Sige lang. Morning, good lang. Happy listening kay Choy si Milren Bala Fabiano. Good morning. Alegria Magtang Portal, ma'am. Good morning sa imo. Magtang family. Nag-monitor on air. Okay. Ay, hindi man gainom si Miss Jinky. Sinaka hindi naman kuno kaya. Ay, mga mahinang nilala. Ako bahala da. I-turn over na lang sa First mga time na ato pagli sa Phoenix si Ma'am Van AGT nakita ni Ma'am Van America's Got Talent din man niya tequila. Bongga. Sige Action Boy, happy birthday man kay Gilda Utay Monido. Siningadlaw from Myrene Fabiano. Happiest birthday sa imo. Ay, migo ko da Engineer Ray Ruiz mang aga dira sa imo ha. Liwat saan ta makita nay? Liwat. Sige lang soon makita ka mo. Good morning maglike man ng Christy Carpol tanatan kay sa tanan niya taga-atong La Familia Restaurant sa La Castellana. Good morning! Yes, sige. Good morning. So sa atong balita special, ito padayonon tanaton balita special. Kay kahapon, istoryanta ni bilang mga oldest facts, Black Action Boy, sa Philippines, ang oldest province, ang motong Aklan, sa una gintawag na siya nga Minuro. Minuro. Aklan. Minuro, subong gintawag na siya nga Aklan. Kag oldest town, ang Onisan sa Quezon, province of Quezon. Province of Quezon. Kag oldest city, of course. Quezon, ta ka karon. Ay, kalain! So, oldest city ang Cebu. Action Boy, ang biggest city gali sa Philippines, Davao. Yes, Davao. Davao. The biggest city sa Philippines is Davao. Mayroon sa 1.6 million ka mga population. Okay. Yes. So sige, diri kita. Pas na sa Manila, Biggest city. Biggest city lang ko in terms of kuan ng area. Hindi population.
Ikaw Okay, do popula- 1,000 plus, ano na sila, di ba? Ikaw ng population siguro, Manila kaya daw sobra na 2 million. Ang area Action Boy, biggest city area. Okay? So, next Action Boy, ang oldest stone church. Balo ka kung anong oldest stone church? Ang ano? Oldest stone church. Stone Church, hindi ang sa Bulacan, Balintawak. Sa Bohol. Sa Ang Bohol. Baclayon Church to bala. Okay. Oo. So, sa unang Action Boy, yung tawag na siya nga San Agustin, La Purísima Concepcion de la Virgen, Maria Parish. Pero, better known as Bato gina siya. Baclayon. Hindi mo Oo. sa bato. Sang ano bala Action Boy, sang 2013, madumduman mo to nga ang Bohol, ginlinog, 7.2. Di ba na ano to siya, Tayog, na glitik, na naguba man damage. siya. O, ti subong padayon pagyapon ang Action Boy pagkay. O, ti syempre, since 1596 pa na siya Action Boy, gin-build. Kay ti after na pag kuha na sa kay ti pag ang Christianity nagabot na sa aton 1521 pa mo. So, na. And then next is, anong yung nakadlaw mo Action Boy? Hindi kasi ni Jinky bala. Anong ba yan? Yan namin man ang barefoot Action Boy. Ari lang Jingso Kung ano ang mga manami, padala. Padala lang. Wala gina problema. Okay? Sige. Sige. So, ang next Action Boy, ipadala lang tanan mga gusto ipadala, Miss Cheese. Kami lang bala matunga-tunga. Alak lang. Mambal ka lang dahil nga Matunga wala gid ko ga-expect. So, next Action Boy is ang oldest hospital. Sa Philippines, Action Oldest Boy. hospital? Oo. Okay. Ano Ang na siya? oldest hospital sa PGH? Philippines, hindi. Hindi San man? Lazaro San Lazaro, Hospital. San Lazaro. Oo. Correct. Kaya sa kay historian ni si Zoilo Galang, ang siya ni naghambal nga ang oldest hospital is ang San Lazaro. Founded din siya Action Boy during mid-15th century. Kag sa una ko Action Boy, antes siya nang in-hospital, nag-serve ni siya as Intramuros Dispensary Clinic. Okay. So, next, Action Boy is ang oldest school. For sure, kabalo ka na Oldest school, UST. sa Cebu. Sa Cebu? USC. USC ng San Carlos? Sabi ko na UST. Yes, kaya actually, gahambal man ang UST nga sila kuno ang number 1. Kado ginapakig, Action bato Boy, nila. nga number 1. Nga sila ang ang mga pinaka-oldest. una, oo. Galing kay, ang University of San Carlos, ambot nga sila yung sa history. Kag pati sa Asia, hindi lang sa Philippines, kundi sila ang oldest school sa Asia. Okay. So, next Action Boy is oldest company naman. Oldest company. Ang oldest company Action Boy diri sa Philippines, ang Ayala Corporation. Okay. One of the biggest conglomerates man diri sa Philippines, kag of course, oldest company. Kag established na siya Action Boy early 1800s. Okay. By Antonio de Ayala. Sa una ko Action Boy, antes ni sa nag-Ayala Corporation. Sobel de Ayala? Yes. Antes ni siya Ayala Corporation, Casa Ayala, ni sa unang ngalan. Tapos, Ayala i-kompanya, kag amon asubong Ayala Corporation. Okay? Largest corporation siya sa country. May ano man lang sila Action Boy, $48.7 billion man lang nga assets. Sabi ko pilagid. Oo, Daw, labaw mo lang jutay sa imong bank account deposit. Kung 48.7 ang sa ila, ako mga 48.7 yes. Pesos. Masog po, mo tayo sige na lang, kay ginano mo na siya. So, lain la, dumadami siya sari-sari nga mga, kay conglomerate, mga sari-sari nga mga businesses. Damon sila mga damon sila mga negosyo. So last Action Boy, ang oldest nga Rizal monument. Oldest monument. Nga Rizal. Nga Rizal? Sa din? Kay of course sa Philippines, di ba, damo gid man niya monumento ni Rizal. Kaya syempre siya nga to niya national hero. Correct. So makita Action Boy ang oldest nga monumento Ni Rizal sa Dait Camarines Norte. 1898 pa ni Action Boy na built na to dito yang. 1898. Saan ka rin patay si Rizal? 1898 man, di ba? Siguro Action Boy. Ako na 1896. Not sure. Nalipat na ko. December 30. Ang kataason si Black Action Boy, 20 feet malang At yung feeling ko, 1896. Si Rizal, firing squad. December 30, 1896.
Okay. So, pag 1898, nagpatukod din siyang monumento. Tsakto? Search to para sure. Search Correct. na. December 30, 1896. Correct. Know your so, after history. 2 years, yun nagpatukod yun sila sang monumento. Okay? Lain man na yung monumentos Manila. At ilain man na yan. May Area monumento man oldest. to. Ha? May monumento man to. Oo. Gaso na ano to gani na damo to gani ga Action Boy Gary Ake may nagpatukod to sang I don't know hotel or condo. Hotel? Hotel no. Hotel oo. Doon napadayon to construction o wala. Kadugin stop Dayon to sa nagdigan. Dayon to kita. Pag last mga balik sa Manila kita mo to. Oo. Ito, Bali kunti kuan sa ng monumento ni Rizal sa Luneta da. Mag-picture ka, kita kuan ng kung sa kuan pa bala photo bomber ang hotel. Ara sa kay kataas ang hotel? Gani kita ko man to sa mga pictures. So no nagin ano to gin stop gili kagin padayon man gili Japon. Gin padayon. Sige. Sige. Ay, good morning dara kay Haizar Lau. Happy birthday lang kuno kay Alkin Jude Pundoma from Binalbagan. Si Migo Tawan Bolgalyo, good luck kuno Dustin Poirer. Ay, may boxing gali karon na isla pa. Siya ni kwan. Kay Manny Pacquiao ya dason bulan no. August 21. Manny Pacquiao. Yes, so Las Vegas. Mark Gabriel Salanga, good morning mandara sa imo. Sige. Okay na kita? Okay. Alright. Okay sa alright? Okay pa sa alright. Sige. Happy weekend! Happy weekend mga ka-aksyon! Si Dennis nagambal sa 1896. Kabalo ni si Dennis mo kay hindi gini malayo ang ilang ang birthday Edad bala. ni Rizal, Yes, ang iya birthday hindi ni malayo sa 1896. Oo, syempre. Kag of course, anti siya nag-comment da, syempre pwede siya kag-google. Correct. Dasig na sa ngadan mag-google. Si mag-google. Ma'am Luisa Luing Melos, salamat. Thank you very much kay Big Big da kay Guard Gaudite. Good morning. Ano? Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Pag-aksyon, Art Tay Hupon, ang inyo diringan news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!